Sa Good Vibes plano sa syudad sa Bacolod nga padayunon ang libre sakay sa mga commuters samtang mahal ang presyo sang produkto petrolyo. Iniagud makabulig pahagan-hagan sa palasanon sang publiko bangod sa nagapadayon nga pagsaka sang presyo sang gatong kag bilang epekto ginapaabot man nga magasaka ang mga presyo sang balaklon. Ginsiling ni Attorney Mark Mayo, ang City Administrator, nga ila ini nga iga-assess. Dugang niya, kung makitaan sa assessment nga madamo ang nagabenepisyo sa libre sakay, posible nga padayunon na lang ini samtang hindi pa magbalik sa normal ang presyo sang gatong. Kainasang aga, hinsugdan sang syudad ang amo nga programa bilang sabat sa ginpatigayan nga untat biyahe sa mga dalago nga transport groups sa syudad. 13 ka mga salakyan lakip ng city bus ang naglibot sa syudad agud maghatag sang libre nga sakay sa mga commuters. Anong ka ruta ang ginlibot sang libre sakay? We have, sa tanan nga vehicles, they have one morning trip each. And then some vehicles may duwa ka evening trips. No, kiting purpose ta damo ta mapasakay papuli. Especially nga diri daan sa BCGC, may compressed work week kita. So some employees will have to vacate or ma-exit sa NGC around 7 p.m. pa. No, so may duwa ka evening trips for some vehicles and some routes.